Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Kumusta naman mga pinalagay na ito ng mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tanan? Welcome sa karon nga adlaw nga edisyon sa This Is My Life. Webes kita karon ang aton man pagpangamusta sa inyo tanan dara panyagan na ho o Tita Wilma. Ano panyagan yun? Ay do kaluya, ano pa lang gani subong adlaw? Webes pa lang, hindi kay kalain sang init na. Gulpi lang niya mag-ulan ti ho oged. But anyway, sa kutob sa malabutan sang aton sinipagpangalagad sa karon iya nga hapon. Ang aton man pagpangamusta sa inyo, kamusta ang aton sinipaniaga dira. Ano na naman ang inyo ginsaluhan? Abi pa share diri kay Tita Wilma. Okay, relax lang ka mo dira. Samtang nagahilay-hilay, pulo pahuway sa inyo sininahamtangan. Importante, updanay kita sa inyo mga radyo. Sa inyo mga lilisuan, 684 kHz kita. Kag syempre naman, sa mga nag-upload online via Facebook page sa Action Radio Bacolod, ara lang. Updanay man kita, may chat room dira, na? May chat room dira para sa inyo mga mensahe, inyo mga reactions, para iya sa karon man nga, adlaw nga pagbasahon na nga sulat kag inyo sa man ka horoscope pero gamay gid lang na karon. Sa inyo naman mga mensahe pwede ninyo mapadala sa inyo mga cellphone. Sa mga wala yan ka online ka medyo hinahina tawi amon sa data, amon internet connection. So ari lang kami sa mga radyo na mo nagaupod. Pwede gihapon pagi sa iton sa ni text hotline. Ara atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Amo ning nahambal neton nga sa dalagan sang panahon neton karon, no? Ang tiyempo neton bala nga daw hindi maintindihan, bulubatyago ninyo amo na nga kinahanglan kamo man maghalong-halong sa mga posible idulot sina sa aton ikaayong lawas. Ti proteksyonan, kinanglan halungan kag kita man maghalong kung kamo dira nagagwa sa inyo sinipuloy-an. Kay nga mabudlay ang magmasakit. Ti mayo lang kung puno ang bulsa kung wala buslot pa na problema gid nga dako kay kabalugid kita kun ano iya kapuraot sa dalagan sa aton sinipagpangabuhi sa karon nga panahon. Magluwas sa pandemic ining napangatubang panaton sa karon nga tuman kataas nga mga presyo sa mga balaklon. Amo ginang aton ginatuson sa karon gani hinay-hinay lang kita gihapon ana. Hinay-hinay kang paghalong-halong inyo mga face mask kung kamo iya magwa kang maglakat kun diin dira kinahanglan lang gid na. Okay, yes Tita Wilma. Kaina ka nami isang panahon aga pa nagsilak si Haring Adlaw, nagtagi ti abo sa pagkapaang pagtangla mo kapulon-pulon ang galom bumundak. Ti anong epekto? Sakit ulo, luya, di ba? No? Amo inang mga halalungan sa nasiling na naton. Ano pagid ang mga dapat naton halungan? Ang trangkaso, ang sipon, ang ubo, mga anak. Sa karon nga panahon, hindi gid kita magsalig dira. Bantay gid kang mag-inom gid sa madamo nga tubig, proteksyon sa itong lawas mga vitamins, vitamins nga makatag suporta sa itong sinikapagsik kag kabaskog adlaw-adlaw himuon gid naton ina. Well, anyway, karon nga hapon man, ang aton sini mabasa nga sulat sa inyo, na are, ang iya sini mensahe na hinungod sa neighbor niya, nga inang pala istorya bala, no? Amo na subong ang term nga ginagamit nila, mga marites, no? So may neighbor siya nga marites, ina balang
istoryahan ang paangkabuhi isang pareho nila do mga amuna chismoso in short, Tita Wilma. Naanungo dira ang iya sinisulat dito naghatagid sa iya problema. Tiupod man sang inyo karon nga mga reactions, mga suggestions, mga ano lang ha, mga maayo lang nga makabulig kita sa iya problema. Okay? Yes. Kagang inyo naman tag sa zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope, ipadala ang inyo sinikaron mga reaction paagi sa itong text hotline. Kag syempre sa ito naman chat room sa itong sa Facebook page. Sa Facebook page siyang Action Radio Bacolod. Sana siling na naton, pakilike lang, kag pakishare. Hindi lang niya This Is My Life, kundi tanan nga public affairs program sa Action Radio Bacolod, kag ang mga balita nga mga natipon sa among news center dira na. Para nga, once nga ma-like ninyo, once nga ma-share ninyo, sa circle of friends ninyo, sa inyo pagin mga pamilya sa mga malayo nga lugar, makabasa, makapamati, mabulong ang ilang kapungaw, ang ilang kahidlaw sa inyo, sa aton dari sa Pilipinas, sa aton man diri sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Western Visayas, bisan pa ano bala mga anak, makabulig man kita sa ila pagsakripisyo nga ato sila sa malayo nga lugar, ato sila sa iban iya nga pungsod na. Okay, so relax na lang anay kita dira. Samtang ang iyo kubos nga lagad si Tita Wilma are diri nagatinguha nga malingaw na iton kamo. Ang aton sini mga mga senior citizen, okay lang ka mo. Mga young at hearts na ito, mga elders na ito, dira. Okay, wag lang taon, kadasig na lang kiti ang mainit sa karon iya nga mga istorya nga nagalagaw sa aton palibot, magluwas sa kagahuron. Sorry. Ano, Tita We? Ang palabuton nga election, no? Ang local and national election sa May 9, 2022. Amo na subong. Di magluwas sa gahod sa mga nagarikorida, nan. Kinanglan maghalong-halong man kamo, ilabi na ang mga nagagwa, kag nagabulig, ang mga supporters, bala? Ako lang niya, mga supporters, nga nagabulig kampanya sa inyo tag sa kakandidato, maghalong gid kamo, hindi gid magkumpiyansa, kay makita kita bala nga mga kabataan, nga nagasuportan, hindi ang kabataan nga magagmaya, kundi ining mga butante na ng mga kabataan itong mga teenagers nga ara na sa adolescent stage, na gapanghatag man sila mga flyers sa mga kandidato sa mga purok, sa mga barangay, di balaga sulod man sila. Pero mga anak, hindi ka mo magsalig. Wow. Ang face mask ninyo, gamitan nyo gid. Makayuhuman ka mo giyapon sa inyo ginatagaan na kag mga ginapang-inggan nyo. Makayuhum ka mga kaistorya man ka mo gihapon. Kinahanglan lang gid tumayin na ito ng mga health protocol kay pagkatapos sini. Kag kung ikaw, kung sino man, ang maapektuhan na naman, problema na naman natin inangad ako. Gani, relax lang dira. Na, okay? Yes, pero antes man kita magkanto sa pagbasa ng sulat natin sa sininga hapon, ato na naikatuan man ng mga produkto sa Dr. Alfred's na muni proteksyon natin man sa itong lawas. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Okay, sa mga naka-online na itong dara. Hi and hello. Nagakatul naman na akong tutunan basta maglapit ang microphone sa akong gani mga bibig. No? Ana Sinoro, ba nagaulan sa inyo dara sa La Carlota? Hi and hello lang dara, Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon. Yes, thanks for the big heart. Sir Mileli Uligo, good noon kuno Ma'am Wilma. Mayong hapon, action Tito Wilma, tudo ulan sa La Carlota. Oh, see? Kundi, tuod gid. Aragid siya. Sir Rufino Eragabino, I am watching gid na. Good PM Action Wilma. Bo, nagkakatul gid akong tutunulan na. Si Sir Meleli Uligo naman. Live sa 3.0 version of MM's Money Cafe. Second day of opening highway Kalayaan, ara lang na sa highway sa Kalayaan. Dormitel Araneta Street, Barangay Tangom. Dali lang, balikan ta lang kamo. Nagakatulgid ang tutunlan ko. Balikan ta lang kamo dugay-dugay, ha?
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2020. Okay, balikan na ito ng itong sa mga naka-live again. Sorry, gid ha. Bayaan, taka mo. Katol si tutunlan ko. Ma? Okay, kay... Christy, good afternoon, Tita We. Basi pwede ko di pabasa ka comment ko nga gapanawagan nga basi may ara the blood type nga negative O nga naga-monitor. Para tani sa pagkaisa ko, Tita We. Thanks in advance. Okay. Paano, no? Paano sinukontak ko in the Christy, no? Okay, ilawag talang na iliwat karon, no? Okay, Tamiyaw, please, Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Matt Mayo, Jinky Dialeg Noel Amar, kag Alex Montesa. Yes, good afternoon. Good PM, Tita Wems, kag mabugnaw nga hapon. Kalabas sa munggo, nga may lupo amon sudan, panyaga ni Tuto. Tuto ayan. Kay Tatay Teddy, maayo lang da nga pag-monitor. Salamat gid kanamit sa inyo sinasudan in the runs, na in the runnery, hide trava. Like din and sharing action, Ma'am Wilma Sarmelili, salamat gid. Good afternoon, Tita Wilma. Thank you gid sa greetings mo sa birthday ko. Love you. But how was your celebration in the Ruby? Dumali pa yun gid adugin hapo ko sang kakatul sang akong tutunlan. Okay, inom taho o lemon na may honey init. Pa mo nang nainom ko galing kay kun may mahaklo ko bala ma'am ana nga mahamot or maisog ang baho. Ang weakness ko tutunglan ko munan. Amo na sa batyagon ko gina siya. Anyway, okay lang gid na. Kag araman naka-online Ma'am Giselle Franco, how are you? Ara si Ma'am Giselle. Oh. Ma'am Giselle, hi and hello, good afternoon lang dira. Salamat sa pag-upod sa This Is My Life. Kay Annalisa Pisada Bilbao, ay ramay nag-upod sa iPhone. Si Jark Clipper, Kuya Jark from Kingdom of Saudi Arabia. Good morning sa imo, good afternoon diri sa iTunes sa Pilipinas. Inday Madeline Carisma, thank you, Gid. Kag si Sweetie, Mami Toys, no, Sweetify Paniega Suguton, sa akong sining bilas, no. Mami Toys, good afternoon, salamat, Gid, ana. Kag, pag-greet na lang ko palihog sa mga special, Gid, na. Sa mga special nga mga aksyonista. Sanday Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mart Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Delegdon sa Phoenix, Arizona. Ma'am Lily King, Sir Noel Amar, kag Sir Mileli Oligo. Madamo gid nga salamat liwat. Keep safe always and God bless Tita Wilma. Mayong hapon lang da sa imo siling niya. Okay, nakashare naman sa program monitoring ko. Hailin sa Banwasang Kawayan about extra careful Sir Alex Montesa. Thank you, Gid. Okay. So, enough lang na anay ha. Balikan talang kamo ko. Miss Eva. Eva Defensor Sanko. Kamusta bang mayong hapon lang da? Balik lang si Tita Dugay-Dugay ha. Relax lang. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga Hapon, yes. Alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Good PM to Review Family Gali. Naga-monitor sa Barangay Talaptap, La Castillana. Salamat gid 5696. Good PM Tita Wilma Amunya Sudan. Adubo nga takway ay kanamit sang takway ana. Adubo nga takway kag hipon nga ginlusgusan
si Senti gali ni sang Central Maaw. Senti si Central Maaw yung hapon. So, manamit gidang imo sinipanyaga. Salamat ha, 99 to 24. Tabag o lang gid ko tapos kaon sudan ko apan-apan nga tangkong ang upag okay ang gaupod sa imo programa si Kuret ni asang Ibi Magalona 6353 salamat gid bo kita nyo lang na ha. Okay, greet ko lang gali ta all SV Toda, especially kay Glenn kag sa amon kabataan, sa kay Glendon, kay Glenn, kay Junior, kay Jeline, kay Glenn Eden, and Nerly Joy from Mama Eden, sang Barangay Tapi, Kabangkalan City, 6609. May damo gid nga salamat sa inyo dira. Aba, ti maayo ino. Okay, alas 2:04 na, relax lang na kay si Tita Wilma magabasa na sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton sinisulat nga pagabasahon sa karon nga hapon, mensahe ini na ginpadila sa iton sa ni Facebook page via Action Wilma Sugaton. Ang tagpadala naton taga-dira sa siyudad sang Talisay, Barangay Zone 3, no? Barangay Zone 3, Talisay City. Kagapatawag siya sa ngalan Laura. Ang mensahe ni Laura sa This Is My Life nagasiling, hello, Tita Wilma, maayong hapon lang. Sa tanan nga nagapamati kag nagaupod sa This Is My Life, via radio kag FB Live sang Action Radio Bacolod. Kumusta lang sa imo? Ako sa tuod-tuod lang talagsa lang gapamati sa radio. Kag sa pihak balay pa na kay katunog-tunog sang ila karaoke. Sang ulihin na pensaran ko tita, nga magbakal sang akon kaugalingon nga radyo. Amo ina nga nagakalingaw man ako. Pero isa lang ang akon ginapamatian. Action Radio Bacolod lang gid. Makabati ako sa mga balita, nagakalingaw man ako sa mga drama. Kag ara gid ako nagaupod sa This Is My Life kada hapon. Nagapasalamat gid ako kay malipay man ako bisan paano. Naga-enjoy ako pamati kag nagahulat sang akon horoscope kada hapon. Kag lingaw man sa imo mga advice sa imo mga sender sa This Is My Life. Kag halin sang may radyo na ako, wala na ina nagahalin sa amon kusina. Amo ina subong tita nga nagdesisyon man ako nga i-share ko man ang akon isa kabahin sang life. Kabalo ka Tita Wilma, sa tuod-tuod lang, mga love story ang akon mga ginapamatian. Nagapamati man ako sa mga istorya about love sa mga drama. Pero, ang ako naman pangayuan advice sa imo, hindi tungod sa love. Ini natungod sa akon
tupad balay nga nangin best friend ko naman. Abi mo tanan ko nga problema ginaistorya ginasugid ko gid sa iya. Tungod abi ko anay masaligan siya. Pero hindi gali. Kay ginapalapta man niya ang sikreto ko sa iban pagid namon nga mga abyan. Sang nabalaan ko, gusto ko siya sulungon sa ila. Pero, nag-control gid ako sang akon kaugalingon. Napensaran ko nga hindi ako dapat magpanaog sa level niya. Gani wala ko siya ginpatulan. Kundi ang ginhimo ko tita, ginhambalan ko siya nga untatan ang pagwaragwag sa mga sikreto nga ginasalig ko sa iya. Nag-deny pa siya kag naghambal nga hindi niya ina mahimo sa akon. Ginpakamaayo ko na lang nga tapuson ang amon friendship nga duha. Pero isa ka adlaw, naghimo naman siya sang dako nga chismis na tungod sa akon. Gidya mayong AH mo. Gusto ko na gid siya sulungon. Pero maayo lang ginpunggan ko sang akon bata. Tita, ano ang the best nga solusyon man para mauntat ang ginahimo sa akon sang neighbor ko nga ini? Nga ginkabig ko pa nga friend? Nga amay amo sina nga klase sang tao. Amo ginaiya ang ila kalipayan? Halitan, kagubon ang ila isig kapareho? Kabay pa Tita Wilma nga magtagaan mo man ako advice para magbago man ang batasan sang neighbor ko nga ini. Nagapasalamat kag saliwat mayong hapon. Tawgalang ako kay Laura. Si Laura sang Barangay Zone 3, Talisay City. Ang aton sini letter sender karon nga hapon. Actually, realidad may ara gid na iya, no? Kag ang mga tawag sini ay dali lang gid, sorry. Anyway, na sa aton nagpadalas ng mensahe sa aton sini Facebook page kay Inday Laura. Una-una salamat gid kag mayong hapon sa imo. Hindi na siya madula nga mga tawo. May mga tawo nga duna gidya. Nga hindi mangin bugos ang ila adlaw kung wala sila sang mahalitan nga kabuhi. Gakumpurmi man ka muna kay Tita Wilma, no? Kay sa madumduman, tado may ara ginan mo nga daw hindi siya bala maglinong nga wala siya sang may ginlalis o kung wala siya sang may nakita nga kaaway halin sang agas na naghapon tama na nuno daw kalipay na nila bala no nga magmanggamo manghalit mahimo istorya daw something nga amo sina. But anyway, kabahin na ina sang aton palibot, di ba? Ti sang sa aton panawag ti mga chismosa. Abit ang mga babae lang, mga chismosa, mga lalaki, gali, mga chismoso man. Ang maigo lang ha, ang wala naman, ti wala man na iya, na? Ay ho, mga anak. Kung mga chismosa kag mga chismoso ang tawag sa mga musina nga mga tao, ti subong nagmoderno na. Ha? Na, di bala, amo na ginatawag nila nga mga marites, ha? Mga marites, ay kaluluoy lang yung mga kauturan naton nga ang ila matutuod nga ngalan marites, mirasol. Kung ano na yung mirasol, yan mo nagapang sulusol pa kinamo lang sa mga nabalaan, no? But anyway, okay lang ina. Inday Laura, sa imo,
Masiling na ton, ordinaryo nilang na iya, na ordinaryo na ilabi na ko nang imo ginaistara nagaiping-iping ang mga pamalay na tupad mo, kisa gusto mo man makig-friend para makamingle ka man, makaulo istorya ka, tapos ma-develop ang rapport, pagkatapos maging close friend ka mo, thinking nga, kaya mabatsyagan mo man mong instinct mo bala nga, kamag-an sa iya sa akon bala tiyagondo kay nami ang ending gali hindi marites gali siya na so nabatyagan kag na-experiensyan mo ina Inday Laura na pero sa mga lugar na as mentioned ni Tita Wilma basta nagainikit-ikit lang mga balay may mga mata na damo mga mata nga nagatulok damo dulunggan nga nagapamati. Damo mga bibig nga nagahambal. Kay kung ano makita sang mata, matulok na yung mata. Mamensar na iya. Pagkaroon sa pinsar mo, any reaction, mabuka si bibig, i-istorya sa iban, malapta. Iban may dugang na, iban may bukin. Ay hoo, ang ending inaway kagkagamo. Diba? Kag may ara nga baw si ano to sa mga drama bisan sa mga drama malang na mabatian pero sat natuturo nga kabuhi nagakatabo na baw si ano to bala sa piyak kumari mo to bala baw nagpa-deliver sang amo ni ba pagkada sumiara naman nga lain naman nga appliances ang gin-deliver sa abo may mga furnitures pang. So, what kay nagapaninguha sila? Na, amo na. Ina naman nga bahin sa pagchismis, muna sila nga, ginachismis mo na sila, nagakahisa ka pa sa dalagan sang ila pangabuhi, nga nagapaninguha man sila nga mag-ayuhan, para nga magmaayo man ang ila pag sinalayo sa ila sulod pa ni Malay. Di ba la? Ay ho, sa sobra-sobra kung kaisa ginasunod kung ano ang makita iya nga bag-o sa ila mabakal man siya mangutang man siya na indi sanay na dayon pagkatapos amo nang halinan sang isna banay hindi mapapiyading isa kag isa kag ang masakit pa dira na pareho sang ginhimo sa imo Laura na sakit na iya sobre na sa dapat sobre na sa nagakadapat lang nga ihulag kag iya himuon na kanami man tani bala nga may ara ka somebody to lean on somebody nga sa diin mapautwasan mo sang imo mga problema ang hindi lang nami kung ipanugid-sugid sa iban. Hindi nami ginman nga may best friend ikaw, no? Pero sa relasyon nga mag-abyan, kung palangga mo ang abyan mo, kabalo ka sa mga do's and don'ts. Di ba may mga do's and don'ts ni na? Nan. Kabalo ka sang limitasyon. Nga pwede mo may istorya, may ara ka man nahibaluan nga mga ginapangsugid niya nga ay kinahanglan, dipensahan ko man ang amiga ko. Ay dipensahan ko man ang amigo ko. Di ba la? Amo na siya ang ginatawag nga true friend. May kabala ka, may paghigugma as a friend, di ba? Kag siyempre ang concern mo sa natungdan. Hindi hay kaluluoy. Ti kaluluoy ka, Laura, iki nga nangin biktima ka na nangin biktima ka kag abaw Diyos ko, paamo ka na bala. amo nang ginaputok sang butsi mo. I'm sorry na. Amo nang ginaputok sang butsi mo nga daw mangharog ikaw na hindi na napagproblema. Ari naman si Tita Wilma. Pero si tutuod lang. Mga mo nga bagay, hindi na sa lapakon. Kung ikaw hindi mahilig sa mga sugilanon nga mga wala sa iyong pulos, i-ignore. Amo nang pinakamaayo. Pabayida sila. Kung malipayon sila sa pagwaragwag sang mga istorya nga imo ginsalig sa ila, biit pabayi sila. Hindi sila pagsapaka. Ang imo focus ka sa imo pagpangabuhi. Focus ka sang ara sa sulod sang panimalay mo kung anong dapat mo himuon. Himua lang ya ang gusto mo himuon kag pabayi sila. Pabayi sila nga mahisa da sila whatever, walwalan ka ano gani, hambalan ka Manila sang mga hindi man la pabayi na
Muna sila nga, hisa lang kamo ng patay, lang kamo sa kahisa ang bot senior dak. Basta ako, okay lang ko diri iya. Right? Amo na lang na iya. Kag hindi ka na magdapat magkonsumisyon kay kung makita nilang ay duway reaction yung napanghimo kung ni siya man, siya na makonsumisyon na siya na maugtas, hindi ikaw. Tandaan mo na iya, Inday Laura. Kag gusto nang ginhimo mo. Gusto nang ginhimo mo nga ginkontrol mong kaugalingon mo sa tiyempo nga daw gusto mo na sa sulungon kag prangkahon, ginpunggan mong kaugalingon mo kay hindi ka gusto suno sa imo nga manaog sa level niya. Correct na siya para wala ka mo, di ba? Insakto na siya. Hindi ka manaog sa level niya kay imbis nga ikaw yaway kaya tami-tami sa mga istorya, siya ya bastos, mangin bastos ka man di ba la? Matak-an gina siya, maabot gid ang tiyempo nga matak-an na siya sang kutso-kutso kag panduhol-duhol sa mga malain nga mga istorya, mauntat na siya kag magpakalinong, hindi bala na mauntat na siya kag magpakalinong kay nga nabalaan niya nga ang mabalaan niya or nabalaan niya nga wala sa may mapati sa iya ginapangsugid. Kay kilala na siya dira sa inyo lugar sang iya pagkamarites. Kag pagpanghalit sa iya, isig ka pareho. Muna sila mga tawo nga wala himuon sa ila kabuhi. Di ba la? Amo na yung mga tawo nga wala himuon sa ila kabuhi. Ang mamantay sa pangabuhi sang iban. Wala nila ginabantayan ang ila kaugalingon nga pagpangabuhi, kundi ang makita nila sa pangabuhi isang iban, amo nang bantayan, komentahan, kagatagan reaksyon, pakalainon, muni na. Amo na iya, kay wala sila himuon mo, pero ikaw, masako ka sa panimalay mo, at tipan sa bana mo, sa kabataan mo, panimalay mo, hilikutuntanan, never mind, hayaan mo sila. Mamatay man sila sa inggit. No? Mo na bala. Kag isa ko kasuwasyon, consider mo siya as your best friend. I-pray mo siya. Itanga mo yuan mo gid siya. Kay nga para bala matalupangdan niya nga sala galing ginhimo niya sa imo. Kag sala ang iya ginahimo sa iya isig ka pareho nga pagpanghalit. Kag tandaan mo gid Inday Laura, wala imposible sa mahal nga Dios. Updon mo siya bilang abyan mo sa pagpangabuhi. Bilang abyan mo. Updon mo siya sa imo pagpangamuyo. Nga kabay, Lord, masanagan siya sa ginapanghimo niya kag untatan niya ang pagpanghalit sa iya isig kapareho. Adlaw-adlaw sa tanan nga tion. Kaya ang Ginoo mo na mangita paagi nga tandugon siya kag mapabag-uy ng hindi niya nami nga batasan. Mauntat gina siya. Amo na siling nilabla nga prayers the key, di ba? Patigi ko na iya. Ang pagpangamuyo amugid ang mangin rason sa tanan nga mga problema naton sa kalibutan. Amugid ng aton himuon. Kay tagsa-tagsa sa aton, may tagsa-tagsa ka problema, kag ang mahal nga Dios nakahibalugyan kung ano ang tagsa ka problema nga aton ginaangkon. Pulo pareho man, pulo pareho ulo anggid, pero may ara gid kinalain. Kag kaya masarangan gid niya sa mahal nga Dios nga tagansang solusyon. Basta kita maghulag kag basta sa mga maayo lang. Pamatian ni gid niya ang sinuman nga magatawag sa iya ngalan. Magatawag sa iya nga may bugos nga pagsalig kag pagtuo sa iya. Kabay pa. Leksyon na ina sa imo, girl. Laura? Kabay nga leksyon na ina sa imo nga hindi kagidayon magsalig sa tawo nga ang tanan nga imo sikreto isugid mo kay warag guwagyagid sa bilog nga kalibutan. Ti kundi guba ikaw. Muna siling bala nga kinanglan sa sina nga hitabo sa imo kabuhi, kinanglan mangin leksyon na ina sa imo. Mangin leksyon na ina sa imo nga hindi nagali dapat nga isalig sa abyan ang mga sikreto sa kabuhi. Pero para sa akon, depende sa klase sang abyan. Di ba na?
Kay nga sa siguro sa 100 mo ka friend, may ara ginaya isa, no? Katuod-tuod nga abyan. Kay tuod man bilang abyan, na kinanglan i-prove mo man sa self mo, sa imo man amiga or amigo, nga ikaw masalikan. Nga ikaw matudtuod nga abyan, nga hindi ikaw traidor. Hindi ikaw traidor or hindi ikaw traidor. Pero tuod na siya, di ba na? Oo, tuod na siya. Kaya ti damo man tuod friends. May friends lang ta. Ara lang sa punta sang dila na hindi friend nga siling halingid sa alibutod sang iya balatyagon ang iya pagpakigabyan sa imo. Mahibaluan mo gid siya, kag mabatyagan mo gid kung sino ang true friend nga ginhatag ni Lord para sa imo. Tanan nga concern, daw ining naga-empathize saya bala sa imo kag ikaw amuman sa iya when it comes sa mga problema na kung mag-enjoy na kung pala utwasan ka man sa mga problema, mga kasakit, ara ikaw, pero kabalo kaya magtipig, kabalo kaya magtago kag maghalong sang ginasalig niya sa imo, di ba? Amo na siya. Hindi nga kung ano ang mabaton mo, pak! Duhol mo naman sa piyak na lusot. Ay, amo to gali, amo. Tenong gwa, kundi kutso. Na, amo naman siling, mga marites, inang mga derahon, mga marites na sila, makita mo na nga tipon-tipon, abaw! May biktima ako naman na sila. Diba, amo na balap. Pero depende ina. May ara man nga magtipon-tipon nga sa diin, mga tupiko nila mga mapuslanon. Na kay nagapaambitanay. Nami na iya, ina mga nagapaambitanay, ina magtipon ambitanay, so minuti utoy kadlaw ma-share sang ila jokes. Let's say sa tungwaning Holy Week na, abo kay nami lang, ano da, mapaaso ta. Kung anong paaso man, kung anong paaso, Bing, anong paaso, kay gali, mapaaso sila kung sino makontribute diraho na, kung sino makontribute, bakal to isda sugba, da silang isa galaswang, isa, da sun tipon, da sila linya, sila sa dalan, butang sila lemesa, kag magkinaon, kag mag-inutoy-utoy kadlaw, ina ba lang maka-enjoy lang sila, kag maka-unwind sila, sa matudtuod nga mga nagakatabo sa sulod sang ila panimalay. Na, nga bisan paano ma-divert man sang magadali. Ang ila sining routine iya adlaw-adlaw sa maghagay sinto sang isa. Sa maghagay taog tas sa sulod sang aton balay. Ari ay gwa di kaon ta di balag kag mag-inutoy-utoy kadlaw. Nan, di mga amoy na bala hindi nga mabantay ka mo sa iban, kabantayan, kung mamantay ka mo sa kabuhi sang iban, bantayin nyo man ang inyo kabuhi. Na, amo na siling bala nga, magkomento ka mo sa iban, balikdan nyo anong kaugalingon nyo. Balikdan nyo anong kaugalingon nyo, kung ano ka mo, kag sino man ka mo. Pero si Tita Wilma nagapati, ngang tagsa-tagsa sa aton, makasasala. Tanan kita makasasala. Di ba la? Tandaan ginaton ina. Hindi kita mangin judgmental sa atong isig kapareho. Kay wala kita makahibalo kung nga nag-amo na siya, kung nga amo sina ang gwa, kung nga amo sina mga istorya. Kinanglan mangusisa anay. Okay? So, Inday Laura, hoping nga nakuha mo ang punto man ni Tita Wilma, siya ang paugtasa, kay siya nagpalaptas ang istorya, siya ang paugtasa. Kung nahisa siya, ay di mag-anto siya. Basta ikaw focus ka lang sa imo pagpangabuhi. Kag ang isagid ng hambal ni Tita Wi, iupod mo siya sa imo pagpangamuyo. Na? Iupod mo siya sa imo pagpangamuyo. Nga kabaytan dugon iya heart, iya mind, nga sala ang iya ginahimo. Okay, salamat sa liwat. Kamuda iya, pwede man ninyo mapadalang inyong mga istorya diri sa This Is My Life. O kung problema man, nga inyong gina-experience sa karon, upod man sa opinion ni Tito Wilma, kag opinion sa aton mga naka-online, ang mga ara sa chat room, ang mga nagapadala sa ilang mga mensahe sa itong text hotline, basahon man naton kay bisan paano makabulig ina sila. Kay kamo nga mga nagapadala. Kamo man ang makabinag-binag, na
sang ila mga suggestions, sang amon mga opinion, kag kamo iya ang maka-come up sang maayo nga solusyon para sa ginaangkon ninyo nga problema. Okay? Yes, Tito Wilma, dali lang balakay. Pasiplatan naton ang aton nga mga mensahe sa aton text hotline kag sa aton sini chat room. Ara gani dali lang. Isa sa mga mensahe, dali lang gid. Ari sa aton text hotline. Tama kagid Tito Wilma, siling ni 9246. Tama kagid Tito Wilma sang ginsiling mo, amo ginaginhimo ko, wala man ko galaga ko, pero ginlibak pa ko. But I want to pray that Jesus would touch them. No? Sa akon pagpangamuyo, magaan ang balatyagon ko. No? Magaan ang palatyagon ko. Kag daw wala ko kabati sakit istorya. Kag ginpakita ko paman sa ila nga no effect sa akon. Correct, na? Amugin na iya. Amugin ang himuon. Salamat gin 9246, ha? Salamat gid sa imo sinay nga gin share diri sa aton letter sender. Tawe, damo na di sa ginpanaan. Ginpanaan mo sa Padilla. Tawe damo na di sa ginpanaan mga hisaon kag bantahera pero wala man siya kabalo nga siya man ginalibak pagtalikod yata na. See? Kadamo lang gid sa mga sitwasyon nga mabalaan naton. 7693 madamo gid nga salamat. Okay, sa imo letter sender Laura, ang masiling ko lang sa imo nga tani, wala kagid nagsalig anay sa iya, kay wala mo gid natulid ang iya ugali, nga may pagkamarites gali siya, para mauntat na ina. May pagkamarites gali siya. Para mauntat na ina, pabarangay siya, kag paperma siya, nga hindi na magliwat, kag kung magliwat, pamultahon sa yung barangay. Amo na sa mga katawan, kay may lupon yung barangay, no? 6907, pwede man, paamo kay Nebula. Good PM, Tito Wilma. Okay, nag-greet yung iya mga kids nga nagapamati sa karon. Na, si Chipoy, si Inday, si Aki, kag sabana niya nga si Boy. Greetings from Marilo Gaitan, sang Gossi Ilog. 6403, madamo gid nga salamat mayong hapon sa inyo. Okay, damo dako no sa ila. Dali lang gid. Trivia. Okay. Karon na lang na iyang inyo. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Aning sa atong chat room, tagaan ko anay gamay nga igtalupangod ni na ang ilaman nga mga opinyon. Yes, sakto na Tito Doon na gina sa kalibutan. Pero ang ma-advise ko lang, pabayaan niya na lang, kag pakitaan niya lang sa maayo gihapon, nga do sa wala lang siya nakabalo. Kag i-pray mo lang siya kay God. Kay time will come, mabalik na siya sa imo Inday, Laura. Ha? Nga makapangayo sa imo pagtawad sa pagtandog ni God sa iya. No, di ba Tito Yes, conforme gid ko na Ma'am Virgie Alpinda. May damo gid nga salamat. Yes, correct na Tito hindi lang pag-i-mind kag i-pray mo siya. Ermelinda Sombero Nombre, salamat gid. Kag good afternoon ta sa letter sender. If ako sa iya, himua lang ang maayo, hindi na lang siya pagsapaka. Kaglantawa, agud nga hindi ka ma-stress. More patient, kag pray to God lang, kay madula gid imo problema. Continue lang imo pakabuot, kay siya lang. Siya lang na maugtas, TY Gid. So, TY Gid, thank you man sa imo Ma'am Julie Militado Patrimonio. Hambal naman ni Ma'am Marjorie Ward. Hi, Ma'am Marjorie Ward. Good afternoon. Good evening na to sa ilang na. Sometimes, your best friend can be your best enemy. Sometimes lang na, ha? In Delora, just ignore her
And don't take notice about it next time. Don't tell her anything and just ask divine intervention. Pray for them. Check to na kay Ma'am Marjorie Ward. Amen, gid ma'am. Thank you so much. Na? Ha, amo na ang mga marites chismosa. Ha, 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 ha. Ikaw bala, Ma'am Ana, namiani na siya kay pala ano bala ka jolly bala na. Malipayon ni siya ya na. Okay, enough na lang nanay Tita Wilma. Mabasa patakon sang iban pagin nga mga mensahe. Relax lang ka mo dira. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Ang mga tao nga may diabetes usually makabatsyag sa mas lala nga komplikasyon sa COVID-19. Ang vitamin D, ginapatihan nga maka-improve sa body sensitivity to insulin. Joanne Javier, Tito Wams, mayong hapon, patamyaw lang ko kay Hesley. Lang ko, Hesley Razonable, nga permigid ka pamati sa imo program. Salamat gid Joanne Javier, na kay Hesley Razonable. Inday Blaza, good afternoon. Salamat man sa imo. Ginatamyaw man ang Sinoro kag Pilar family. Always gapamati sa radyo kag nagalantaw sa FB every day. So, salamat gid sa inyo, no? Pilar and Sinoro family. Hi, good afternoon, Tito We. Happy listening naman kami diri sa Myceline Homes. Kami ni Daithel Maiguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercedes Lombard. Stay healthy always and God bless you and your family, Tito We. Salamat, gid. Tawe, watching you from Singkang, Amon Panyaga. Sinugba nga pork kaon tawa nami ba? Enjoy, ma'am. Salamat, gid. Siling ni Inday Blaza. May reaction si Ma'am Inday Blaza. Siling niya, wala ka na now sing masaligan. Tanan marites na. Tanan marites na mo. Kung may mga secret ka or need mo, ka-istorya, talk to God na lang. Makasalig kagid nga hindi magwa sa iban nga tao. Mag-guide ka pa sa insekto nga dalan. Amen, Ma'am Inday Blaza. Sir Eddie Laos, hi Tito We, good afternoon. Ari naman kami ni Nanay Isabel, aga monitor dili sa my Victoria City. Thanks, Tito We. Okay. Watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kagtamyaw ko lang si Conrado Tunato. Happy birthday, Brad. Halin kay Antonio Bironio Cabach. Ay, birthday ni Conrado Subong. Tony, stay safe lang with your family. Kay Conrado Tunato, happy birthday. Amoy na mga wari. Jerril Gadudo, yes, thank you. Ate Kim Eriman, the cute girl. Martin Aliling, good afternoon and thank you, Gid. Mats Virgie, dugay na ta nga naging neighbor hasta nga nag-transfer ka mo balay maayo atong relasyon, wala sang issue, di ba? Abo, di pa ka mo nag-communicate nga duha, ha? Mama Marlinda kag Ma'am Virgie, na? Mats Virgie, kuno dugay na ta nga naging neighbor hasta nga nag-transfer ka mo balay maayo gihapon na nga aton relasyon, wala issue, di bala? Yes, kay nga amang nga maayo ka mo iya mo bapaamo ka na bala tikitituod man gid. Mangin maayo ang inyo relasyon bilang mag-abyan. Ma'am Lani Heromiano, monitor na ko. Ari na ko de. Yes, there is ay buwan ka peace. Good afternoon. Kay na Nanay Naida Salanap, ada siya nag-upod man online. Thank you, Gid. Kay Tring, na? Tring is watching. Kamusta lang kay mama mo man, kay papa sa bugos nga pamilya. Kay lola mo pa, Gid, na? Kay Miss Margie Haniva, kamusta na March? Wala gid ko update ba? Okay, salamat gid no sa inyo. Kag Analiza Pisada Bilbao. Analiza Pisada Bilbao, good afternoon and thank you. Open pa ang i-check ko lang Sir Alex na
kay kung ganid pa kuno data gather ka reporter para sa eleksyon. Okay, from La Carlota kag Kabangkalan. Okay, i-ano ko lang, i-check ko lang, ma-message lang ko sa imo, ha? Okay. Okay na siya. Relax lang ka mo dira. Balikan ta lang ka mo. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani important. Yes, Tita Wilma, greet ko lang. Happy birthday. More birthdays to come. Stay healthy. Be safe always. God bless. From Eden and family o Barangay Tapi, Tita always gid. Kami. Gagapamati. Sino ang imo? Sino ang greet mo? Happy birthday. 6907. May greet ka ang happy birthday. Wala may ningalan. Basta happy birthday. Okay. 6907. Salamat, Gid. Pabayid ang mga marites. Iwit-iwitan na sila. Matubuan ko no iwit-iwit ang mga marites. Ay nga mga anak ka mo. Okay. Daligid lang. Kaya may nabasahan ko di bala kaina na basi may ara pa lang. No? Basi may ara pa lang makabulig sa iya siniya problema. Na? Ining di na to si Inday Christie, I think. No? Nagapangita sila sang magapangita sila sang nagapangayo sila bulig, no? Nagapanawagan sila base may ara da suno sa ila inang blood type nga negative O. Kung sino man ang may negative O nga blood type ang naga-monitor kay kinahanglan gid sang iya pagkaisa, na Inday Christie, kung kabay pa may ara, may magsabat sina. Negative O nga blood type. Kaya ito yung O positive, damo na yan, no? Ang O negative daw, bulo-bulo, may ara man siguro. Papagay kabudlay, subunggin mangita. Dugo, tungod sa pandemic, tungod sa COVID-19. Okay na, Tito Wilma. Luchin, Nuyonan, Domio, good afternoon lang dira. Okay, ang aton anay horoscope. Kaya tuwan na ito na mga zodiac sign para iyakaroon nga adlaw. Webes, Abril 21, tuig 2022. Sa liwat, happy birthday kay Conrado Donato, na? Dumdumay na ito, na? Conrado, ka-batchmate, happy birthday sa imo. Halin man sa batch 78. Okay? Kay Tuto Antonio Beronio. Okay. Taurus, nakita Tita Wilma. Uy, na ito ng zodiac sign nga Taurus. Abril 20, tubtub Mayo 20. Mga Taurian, kung may ginabatsyag ka mo, kung hindi nami ang pamatyagan, kinahanglan pa konsulta gidayon sa doktor. Hindi lang nga i-ignore kay kabudlay kung maglala, na? Kag araho, kung may ginabatsyag ka, patanaw ka dayon sa doktor. Hindi ka mag-inom sa gilayon sang bulong. Nga imo lang gidya kaugalingon nga prescription sa imo kaugalingon kay base kon ma-allergy pa ikaw inasuno sa imo horoscope. Likawan mo man nga mamalhan ikaw sang balhas. Maglikaw ikaw, let's say kung balason ka, muni kainitinit ang panahon, balason ka, likawan mo gin ngang balas, magmalas sa lawas mo. O kung likawan mo man nga mabasa sang ulan o kung matalitihan, amoy nang hambal sang imo nga horoscope for today. O 6, 21, 33, kag 35, ang mga maswati nga numero, indigo is your lucky color. Yes, Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub, Hunyo 21. Gemini, pamati. Likawan mo gid. Maglikaw ikaw sa paghambal sa mga hindi maayo nga mga tinaga. Kay basi ba lang maka-encounter ikaw sang katapat mo karon nga adlaw, na? Kag abi mo kung magpakatawhay ka lang Gemini sunod sa imo horoscope, dako ina nga kapuslanan para sa imo. 21, 23, 24, kag 35 mga maswati nga numero, magenta is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, Cancer, ang inyo horoscope na gasiling, pakigbatuan ninyo ang tentasyon. Tentasyon, gidya. Pakigbatuan ang tentasyon sang kabuganaan, sang
masiling ba lang mga material nga bagay, ingat sa mga material nga bagay, tungod nakahibalogid ang kaugalingon mo nga ginakulang ikaw sa kwarta. Pero sa imo naman problema sa karon, mabuligan ikaw sang isa mo kaabyan. Cancer, 3, 4, 31 kag 39, green is your lucky color. Kadtuay na ito ang mga Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob, Agosto 22. Leo, sunod sa imo man horoscope, padayuna ang imo mga ulubrahon sa pihak sang mga problema. Yan o, para matapos. Hindi ka na magpa-apekto, no? Ang paimo pagka mahinalungon, makahatag ina sa imo sang dako nga kapuslanan. 14, 26, 37, kag 40 mga masuwerte nga numero. Royal blue is your lucky color. Sa mga Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, kinahanglan mangin mabakod ka. Ha? Gani, magpakabakod ka. Magani, kaya hasun sa horoscope, kinahanglan mangin mabakod ka. Gani, magpakabakod ka. At tubanga ang kamatuoran. Hindi paglikawi ang responsibilidad. Pamatud nga lalaki ka or babae ka man. Kag kinahanglan ipangibabaw mo gid sa imo kaugalingon ang husto nga dalagan sang imo man paminsaron. 2, 5, 25 kag 42 ang mga masuwati nga numero. Yellow is your lucky color. Kadtuay neto ng zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra naman Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Sa mga Libra nga may mga negosyo, may jutay nga problema. Ang inang jutay nga problema sa negosyo kung pabayaan mo lang kag pawalaan mo lang. Pwede mo ina siya makumparar sa kite bala? Ano na ining borador na nga nadulaan sang hangin. Di ba la magtimbuok ang borador pag naming hangin, nami lupad niya. Pag wala sa hangin, pshung, sarurot pa idalom. So, hindi ina pagpahanuguti Libra kung may negosyo ikaw. 4, 18, 29, kag 38 mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Una pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope. Sa pagbalik ni Tita Wilma, relax lang. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work Bugos gid nga pamilya. Now, of course, kay Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon man. Padayunon anay ni Tita Wilma mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Di na kita sa Scorpio na kita. Na ang mga Scorpio, amoy ni mga natawo Oktobre 24 tubtub Nobyembre 22. Scorpio ang inyo horoscope, ari ay nagasiling. Ang pag-init sang ulo mo, amoy na makahatag sang negatibo nga resulta mo sa imo trabaho. Insakto na dapat pakigbatuan mo gid. Ilabi na kung feeling mo do tamaran ka, ay pakigbatui para matapos mong imo trabaho. 4-16, 26, kag 36 sa mga maswerte nga numero, emerald green is your lucky color. Yes, Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ay sa mga Sagittarian, kung wala ka sang ginabatyag sa imo lawas, maayo ina nga balita para sa imo. Tungod nga, madamo sa mga positibo nga bagay nga mahimo ikaw o kung mahatagan mo kay tumanan. 5, 8, 25, kag 36, orange is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub, Enero 19. Capricorn, kung may kaladtuan ka o kung yes, may mga i-follow up ka, abihin mo, ano bala aga para nami ang resulta, na? Kag isa pagid, suno sa imo horoscope, hindi ka magpahulam sang bisan anuman nga bagay, kay may kahigayunan nga hindi ina mabalik sa imo. May suwerte mo nga mga numero, 2, 23, 24, kag 35, beige is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarius, kung may ma-encounter ikaw nga tawo, nga makasiling ka wala respeto, suno sa imo horoscope, ina nagapakita lang sang imo kaugalingon nga hilimuon. No? Tiuna sang pagbago iya sa karon Aquarius. 5, 9, 28, kag 39, mga maswerte nga numero, violet is your lucky color. Impontole Stress Action Radio Philippine Standard Time. Mga anak, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Itapuso na ni Tita Wia ang nabili naton nga zodiac sign. Pisces, so ang mga Pisces anay. Ang mga Pisces na tao ni Pebrero 19 tubtub Marso 20, mga Piscian, kung may problema, kinanglan aksyon gila yon para hindi maglala ina, ha?
Kay may posibilidad nga magadako ina kung pawalaan lang. So, subong pa lang solusyon na Pisces, just si 8, 25, 30, kag 38. Lavender is your lucky color. Ang Aries naman, yes, Aries, Marso 21, tubtub, Abril 19. Okay. Yes, Aries, isa ka importante nga kasugtanan ang posible matapos suman karon nga adlaw. Kinahanglan mo man ang dugang nga paghalong antes ka man magpadayon, himo agid na Aries. Mas wati nga mga numero 4, 10, 32 kag 47. Jade green is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw Webes Abril 21 tuig 2022. Madali na lang matapos ang bulan sa Abril. Ano naman ay hanang palabuto na itong sa bulan sa Mayo. Pero tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa sininga hapon ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Romans chapter 12 verse 14. Bless those who persecute you. Bless and do not curse. I can't say goodbye. Was na naman, so standby na sa matawag nga drama, mensahe sang paghigo. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.